Kip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walaw ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatay
matihan sang kadamaan. Wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tuga sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatud-an man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores. Sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 55 minutos sa kaligid sa takna alas 4 sa hapon, mayang hapon mga kabombo Negros Occidental, syudad sa Bacolod. Kaplag ng Bombo News and Views Afternoon Edition, karon nga daw sang Huwebes, Enero 5, 2023, sa kagaron sa ato sa mga headlines. Police officer sa Western Visayas nga naga-rango general kag colonel nagadagat sa 31 apang hindi pa matumod kun tanan ang magasumiter sang courtesy resignation. DCPO Director Police Colonel Thomas Joseph Martir nagasuporta sa apila ni DILG Secretary Benher Abalos nga magsumiter sang courtesy resignation. Negros Occidental Police Provincial Office kampante nga wala nagkulang mapulis sa probinsya sa kampanya batok sa illegal nga droga. Bacolod City Government naghimo na sang mga tikang agod nga ma-address kilayo ng reklamo sa mga pumuluyo angot sa koleksyon sang basura. Philippine Statistics Authority nag-athag ng sarang magamit bilang identification card ang national ID nga na-print sa papel. Taytay nga ginabuyan sang 3 kapatay nga tawo sa syudad sang Silay, ginbutangan na sang suga agud masanag kung gabi. Kagaron mga kabombo, lito na kita sa detalye, kami ang inyo mga tag-balita. Bombo, Jairi de los Reyes. Kag ako naman si Bombo Ponce Espino, 31 tanan ang mga police officer sa Western Visayas nga nagarango sa general kag colonel apang hindi pa matumod kung tanan sila ang magasumiter sang courtesy resignation kasunod sa panawagan ni DILG Secretary Benjamin Abalos Jr. o kon Benhar Abalos Jr. agod manimpyuhan ang ana o kon hanay sa kapulisan sa illegal nga droga. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay PRO6 spokesperson Police Major Mary Grace Borio, may duha ka general sa Western Visayas ang ilakipan na PRO6 Director General Police Director Police Brigadier General Leo Francisco kag Deputy Director for Administration nga si Police Brigadier General Archibald Macabal. Mayroon naman sa 29 ka full pledge nga police colonel
nga nagapungko sa karon sa City Police Office, kag Provincial Police Office, kag iban pa nga may units ng PRO6. Suno kay Borio, hindi pa niya matulid kung magasumiter sang courtesy resignation ang 31 tanan ka Marvanque officials apang nagapabili naman ang panindugan ni Francisco wala man sang kangawaan kun wala sang sala. Sa tion nga magsumiter ang police officer sa courtesy resignation, status quo lang ang maini sa ilang current position apang kung nakasumiter na sang courtesy resignation daw kaangay naghatag na ang maini sang waiver nga sarang sila imbestigaran. Depende sa resulta sa investigasyon, igapas ang ilang courtesy resignation kay President Bongbong Marcos nga mo ang magadesisyon kung ano ang iyang himuon sa natungdan nga police officer kung mapamatudan nga may kangtanan ini sa illegal drug trade. Samtang wala naman ini sang involvement magapabilin ini sa current position. Suno kay Borio, magasugod sila sa lihok sa DILG Secretary kung para ini sa cleansing program kapag may ini agod nga malimpyuhan ang ngalan sa mga hindi involved. Apan sang ilang nga pag-submit sining courtesy resignation nila, kumbaga daw nagahatag man sila sang waiver nga pwede sila imbestigaran, no? Upon the result of the investigation, kag ma-found out being may linkage sila or may connection sila sa illegal nga droga, then that's the time nga ang ila at nga courtesy resignation nga to pagkagwa sang resulta nato, no, kag may let's say may positive engage siya sa illegal nga droga, ang iya nga courtesy resignation igapasa ato sa aton nga pangulo. Ang kabahin sang pagpahayag ni PRO6 spokesperson police Major Mary Grace Borio. Samtang suportado sang kapulisan sa Bacolod ang ginpahayag ni Department of the Interior and Local Government on DILG Secretary Benher Abalos Jr. nga magsumiter sang courtesy resignation ang mga police officers nga nagaranggo General kag Colonel. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Colonel Thomas Joseph Martir, City Director sa Bacolod City Police Office, wala ini sang problema sa pagsunod sa ginpagawa nga mando bangod nga suportado sini ang desisyon sang gobyerno. Iya pa ginaulat ang instruction ango sa pagsumiter sang courtesy resignation bangod nga ginalantaw sini nga posible gapay dalom sila sa investigasyon kung ini ang nagsubmit. Pahayag sini nga wala pa nahibaloan ang kabilugan nga pagaistoryahan sa conference apang suno diri nauna lamang ang sa ibabaw kag posible nga pakasundan sa mga junior officials. Pahayag ni Martir suportado sini ang resulta sang ila conference kung ano man ang mando nga igahatag sa ila. I-support kung ano ang mga decision sa taas. No problema na sa amin. I think depende mo na siguro kaya di ba siya mag-submit ka na tapos you will be undergoing vetting process, no? Kasi imbestigarahan na siguro kada isa. So kung wala ka malangya sa involvement, wala mo na problema. On my part, mag-support lang po yan sa kung ano instruction sa taas. Nabatian si Police Colonel Thomas Joseph Martir, ang City Director sa Bacolod City Police Office. Nagapati ang spokesperson sa Negros Occidental Police Provincial Office nga wala nagkulang sa pagtrabaho ang mga kapulisan ango sa illegal nga droga nga nagresulta sa pagkakonfiskar sa masobra milyones ka balor sang droga sa probinsya. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Lieutenant Jurises Catalogo, nakapregaw na sila sang pinakamadamo nga operasyon kag pinakadamo man nga marakonfiskar nga illegal nga droga. Ini ang nagapakita gang NOCPO ang nagatrabaho sang husto sa pagtapna sa illegal nga droga sa probinsya. Iya man gipahayag nga isa kadako nila nga achievement amo ang pag-aresto sa masuspetsado sa syudad sang Silaya. Kung sa diin ilang nakonfiskar ang milyones ka balor sa illegal nga droga kasubong man ang nakonfiskar sa syudad sa Victorias kag Banwa sa Inubaan. Sunod kay Catalogo, ilan naman na dismantle ang mga grupo nga nagaparigan sa transaksyon sa pagbaligyan sa illegal nga droga. Apang iman nakita nga masami sa mga arestado ang nagabiya pasulod sa gwa sa probinsya para magbaligya sang droga nga nagikan sa Metro Manila. So dito pa dayon ang ilang trabaho sa anti-illegal drug campaign nga sa karon ilaman ginamonitor ang masunod nga strategiya sa mga suspetsado. Ginpa-speaker man sining bangod sa pagbalik sa sugar milling operation sa probinsya, ginalantaw ini nga mayra na sa ikasarang amataw nga magbakal sang illegal nga droga. Kaya may pinakadamo nga operations kay pinanakadamo-damo nga na-confiscate nga illegal drugs sa aton. This only shows that the DPNP, Canopo, in specific, we're doing our mandate against the drug. Isa-isa ganikadlaw, we have the 21 million previously silay. Also the same as what we are also confiscated ng marijuana ito sa Inubaan, almost 1 million. The same also with the Victoria, kita nato ng aton komunidad, susyudad, yung nagatawag na peace and order and safety.
Ang kabahin sa paag ni Police Lieutenant Judices Catalogo, ang spokesperson sa Negros Occidental Police Provincial Office. Kapin 102,000 pesos nga balor sa illegal nga droga ang nakumpiskar sa 44 anyos nga lalaki nga residente sang Purok Magtiayon, Barangay 10, Syudad sang Bacolod. Arestado si Rodolfo Vego sa bypass operation na ginpatigayon sa Bacolod Police Station 2. Nakumpiskar kay Vego ang kapin na 15 gramos ang suspected shabu nga nagabalor sang 102,000 pesos. Sa karunyara na sa kustudiya sa mga kapulisan ng suspisado kang magapangatubang sang kaso nga paglapas sa RA 9165 o kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Nakahimo na sang tikang Bacolod City Government agod nga ma-address gilayon ang reklamo sa mapumuloy angon sa koleksyon sang basura. Sa interview sa Bobo Radio Bacolod kay Marafe Tres Puentes, Officer in Charge sa Department of Public Services, may propose nga zonal collection plan nga manginigiya sa garbage collector sa pagkolekta sang basura. Ang proposal anhatag na sa IPM Construction and Development Corporation nga may tubtubulan pa sa Abril ang kontrata sa Bacolod City Government kasunod sa extension ng ginatag sang Sangguniang Panglungsod. Sunod siya nagingyo ang IPM sa pila ka daw agod nga mapatuman ang collection plan. Ang IPM ang giberan sang 16 milyones pesos kada bulan para sa hauling sang basura kag 6.9 milyones pesos para sa management sang sanitary landfill. So naka-Tres Puentes nag-set up ang Department of Public Services ang Garbage Complaint Action Center nga ginman o ginaman sang tato ka regular personnel kani sarang dari mga makareklamo ang mapumuloyo nga may concern angon sa koleksyon sa basura sa ilang lugar. Sarang man makareklamo sa basura watch nga gin-set up sang City Mayor's Office o kon basura QRT sa gin-set up paagi sa Public Information Office. Sunod diri gina-consolidate nila ang reklamo agod nga ma-dispatch sa IPM. Nag-deploy man ang DPS ang 24 ka garbage monitoring personnel. Regular employees sa opisina agod nga ma-monitor ang koleksyon sang basura. Nagimo man sila sa group chat nga miyembro ang taga-IPM agod nga ila mahibaluan ang real-time nga sitwasyon sa basura. Actually, there is a DPS office. We set up the Garbage Complaint Action Center, manned by 3 regular personnel. Ari si Roger Robiato, ari si Roan, kag si tatlo ginadisala ang nagabaton sa reklamo. DPS. Number 2, pwede sila sa basura watch yung set up sa mayor's office kag sa QR code man na basura QRT na nga gin set up man ni Mayor Albi through the Public Information Office. Si Maria Fe Tres Puentes, Officer in Charge sa Department of Public Services. Ginatag sang Philippine Statistics Authority nga sarang magamit bilang identification card ang national ID nga na-print sa papel samtang wala pang physical national ID nga gin-print sang Bangko Sentral ng Pilipinas. Sa interview sa Bombo Radio kay Luis Gonzales, Chief Statistical Specialist ng PSA Negros Occidental, ginprint ang national ID sa papel bangod dako ang backlog sa printing sang physical ID sa plastic. Santo sa data, 76 milyon na ang narehistro sa bilog ng Pilipinas, apang 25 to 30 milyon pa lamang ang na-print. Bangod sini nagimo option ng PSA nga magpagwa sang printable o digital ID nga sarang ma-print, malaminate kag na-recognize man bilang national ID. Apang makabaton gihapon ang ID owner sang physical ID nga ginprint sang Bangko Sentral ng Pilipinas. Suno kay Gonzales, wala naguntat ang printing sang plastic nga ID kundi ginahatag ang ID nga ara sa papel agod nga may gamito ng ID owner sa tion nga kinahanglanon gid. Hindi man ini mga subject sa pagpameke bango ng PSA lang nagauyat sang ID number kag sila lang ang may access sang kopya sini. Subo nga may layi na nga nag-require sa mga Pilipino magparehistro sang SIM card kung sa din kinahanglan nga magsubmit sang valid ID, saranggid nga magamit ang national ID nga ara sa papel. Nag-imo option ang aton office na kay tungod sang demand sang national ID, nagguwa na siyang digital ID, inang e-file ID tawag namon, printable ID na siya. Amo na siya sa papel. Pero ina siyang ID, Bombo Daniel, ang yung function, the same na siya sang actual ng ID. For the meantime, hindi ko ma-cope up ang printing sang actual ng ID. Nabatian si Luis Gonzales, Chief Statistical Specialist sang PSA Negros Occidental. Naging naman sa pasaylo si Gonzales angot sa nagreklamo sa Bombo Radyo ang ginbili ng ID sa ilang atupad balay. Suno kay Gonzales, gindumdum sang personal sa PSA nga isa lang kabalay ang ginaistaran sang ID owner kag sang ginbilinan bangod yara sila sa isa ka compound. Ang reklamo ang nakalabot naman sa opisina ni Gonzales. Suno sa PSA official, Philippine Postal Corporation ang nagadistribute sang physical national ID, samtang ang PSA naman ang nagadulong sang national ID nga ara sa papel. Apang kung magabot ng plastic na national ID, ini na ang paggagamiton sang ID owner.
pagkabalo ko kay gi-advise ko dayon to ang concerned dito nga mga nag-distribute sa to. Masiling ko kung pwede nyo ma-retrieve kung wala pa nakaabot sa tagiya gid, i-retrieve nyo ang ID. Kamo mismo mo matag sa tagiya. Natabuan sila nga isyo pasensya gid no kay wala gid man nag-expect ang amon nga personnel nga hindi kamo isa ka balay, hindi kamo danay bala sa balay kay kabalo kay sila isa kuno lang ka gate compound kuno mo. Nabatian si Luis Gonzalez, ang Chief Statistical Specialist ng PSA Negros Occidental. Naghimo na sa preventive measures ang Salay City Government agod hindi na masulit ang pagsalvage sa pagulog sa bangkay sa tao sa Uyot Bridge sa sitio Lantaon, Barangay Gimbalaon. Antes sa tapos sa tuig 2022, 3 ka mabangkay ginwigit sa sambit nga lugar. Kung sa diin ang isa ka bangkay ang nagakaag na sa Samtanga. Kalabira na ang 2 ka tawo na sulod sa sako. Suno kay Salay City Mayor Juret Gallego ginpabutangan sang solar lights ang taytay sang nakaligad nga semana kag ginbutangan man sang kudal nga kabilya agod nga may sarang kon may sagang sa mahimo nga hiaboy sa lugar. Gisapol man sa alkalde ang mga pumuloy ka barangay officials nga magaligmat sa mahimo nga isalvage area. Nagapatay si Gallego nga hindi taga Silay ang mga biktima pagod wala man sa mga nagpablatter sa Silay City Police Station nga may mata nga ang mga ininga na missing. 4 na kapamilya ang napadulong sa Silay City Police Station apang wala gihapon sa identity ang biktima. Ipasal man sa alkalde nga lawas ang mga turista nga nagpadulong sa lugar agod nga maglagaw. Sa last week, ipabutahan ko to rin sa solar lights para masanag. And then, ang gin-college kong area, ipabutahan ko na sa pins nila. Pins nga, na still nila para nga hindi na makuha dito. Madali-dali nila kung ano mga itangaboy dito mga bagay. Hindi na nila madali-dali nila sa masanag. Pero yung ginapa-monitor na naman sa mga ano dito nga kumuluyok. Si Silay City Mayor Juret Gallego. Ginpahayag sang foreign policy expert nga isa ka good news ang pagpadulong ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa China, ilabi na sa pagpabakod sang direkta nga linya sang komunikasyon sang duha ka pungsod. Sa interview sang Bombo Radio kay Professor Chester Cabalza, abisar nga wala pa sang madalom nga pagistoryahan ang duha ka pungsod ango sa issue sa West Philippine Sea, ginakabig na sini nga isa ka good news ang lakat ni Marcos para sa direct line of communication nga suno diri sa mga nakaligad kun mayara sang problema wala nagakig-angot ang duha ka pungsod apang sa karon mayara na sang komunikasyon. Pahayag ni Cabalza naghatag sang suhestyon ng China sang comprehensive strategic operation apang gusto pagid ini sa karon ipasaka sa comprehensive strategic partnership nga mas malapad bangod ang nilantaw sini nga ang balabag sa relasyon sang China kag Pilipinas ang political dimension sa problema sa Philippine o sa West Philippine Sea. Apang suno kay Cabalza kinahanglan nga itrabaho sang husto ang pakigangot sang duha ka pungsod nga wala sang miscommunication nga makatugas ang komplikasyon nga mga rason sang isa ka gyera. Kag amo man nga ilagin istoryahan ang pag-invest ang China sa renewable energy diri sa Pilipinas. Yung security discussions hindi pa masyado na pag-usapan. Ang gusto nating mapag-usapan doon yung West Philippine Sea issue natin. Lalong-lalo na gusto nila na magkaroon ng direct line of communication. But this is a good news. Kasi nga dati-rati pag may mga skirmish and ramming incidents, hindi nag-uusap yung dalawang bansa at ang ginagawa natin is through diplomatic protest. But this time around, nag-level up mayroong direct line of communication. Nabatian si foreign policy expert Professor Chester Cabalza. Sa katapusan nga balita nga libre na ang inugbakal sa maintenance nga bulong sa 72 anyos nga sastre nga nagahulog sa entry sa 1-2 Panel Part 21 promo sa Bombo Radio kay Star Farm matapos magabutan bilang day draw winner. Suno kay Teresita Manipol sa Purokimaya, Barangay Bansilingan, Bacolod City nagtumbo ini sang gidlawag ang Purokimaya kag labi na gid. Ini nga nalipay sang ginsugpuran nga taga Bansilingan ang winner. Tuman nga pagpasalamat karungan sa pagbaton sa 500 pesos nga kasa kag 500 pesos nga balor sang grocery goods nga nasulod sa balde sang Orocan. Sunod diri nagapangamuyo siya nga bugayan sang inugbakal sang maintenance sa heart kag hypertension ganito man iya kalipay sang ining nagabutan bilang winner sa Daily Show. Si Manipol na nag-edad sa 72 anyos kag 20 anyos na ini nga balo. Sunod diri hindi ini makauntat sa pagpanahi bangod nagabalik-balik ang iya nga mga suki. Bago sa niya ginaagda ang iya nga masuki kag kilala nga magpadalaban sa entries sa 1-2 Panahol Part 21 promo bagod dako ang bulig sang madag-an diri sa promo. Una mahadan 100, ikaduha 200, ikatatlo 300, ikaapat
400. Ikalima, 500. Bakal ko na siyang maintenance ko sa heart, sa high blood, kag sa lumbar spine ko nga nagadeform, calcium. Naagyan ko na nadaog ko, pasalamatan ko gina sa Ginoo. Yes. Makugating ina nag-expect, sige lang ko dagdag na dagdag. Ang kabayan sa Paagnet Resita Manipol winner sa Dealer Joe sa 1-2 Panal Part 21 promo. Malipay naman nga nagpauli ang tagdaog nga si Teresa Gonzaga sa Dakutan Barangay Mabulak Silay City kasunod sang ila pagbaton sa premyo. Suno diri tuman ang iya pagpasalamat na sang nabatian nga ginawag ang ngalan sini gani dako ang iya kalipay nga mayara sang palabuton nga grasya. Payag sini nga iya paggagamiton ang dadagan nga kwarta nga gasto sa sulod sa balay kay bakal sa proof of purchase. Iya man ginaganyo ang tagsa ka mga tagpramati nga mag-entra kag magdaugman kaangay niya. Unang hatag, 100. Ikaduha, 200. Ikatatlo, 300. Ikaapat, 400. Ikalima, 500. Ganito ko sa kanimanan niya. Gawi. Oo. So, kung may sobra, bakal sa man sang proof of purchase. Nabatian naman si Nerissa Gonzaga winner sa Dealer Joe sa 1-2 Panalo Part 21 promo. Mga kabombo, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 15 minutos sa kaligan sa taknang alas 5 sapon na apang antes pa man ato na panabalikan ang mga headlines sa police officer sa West Visayas nga naga-rango general kag colonel nagaragat sa 31 apang hindi pa matumod kung tanan ang magasumiter sang courtesy resignation. PCPO Director Police Colonel Thomas Joseph Martir nagasuporta sa apila ni DILG Secretary Benher Avalos nga magsumiter sang courtesy resignation. Negros Occidental Police Provincial Office kampante nga wala nagkulang mga pulis sa probinsya sa kampanya batok sa illegal nga droga. Bacolod City Government nagahimo na sa mga tikang agod nga ma-address gilayon ang reklamo sa mga pumuluyo angot sa collection sang basura. Philippine Statistics Authority nag-atag nga sarang magamit bilang identification card ang national ID nga na-print sa papel. Taytay nga ginabuyan sang 3 kapatay nga tawo sa syudad sang Silay, ginbutangan na sang suga agod masanag kun gabi. Mga kabombo, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 16 minutos sa rakaligan sa taknang alas 5 sapon inyo nabatian ang kabugusan nga pagbalita sang Bombo News and Views sa afternoon edition karon nga adlaw sang Huwebes sa 5 sa bulan sa Enero tuig 2023. Kami ang inyong mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Kagakoroman si Bombo Ponce Espino nagapasalamat sa papodo pagpamati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Kagkaroon sa aton nga Bombo News Analysis. Agin basa ni Bombo Daniel Lecciones may Tiguro Clearing Operations. Makaluluoy man ang aton mga vendors nga mga kauturan. Ginkuha ang ila nagapatong sa saydok nga mga balaligyan. Pangabuyan sila ang nawadan nga mulang untang ila ginasaligan. Suno sa ila ligasyon, walang ikuno sila ginpaybalo bago sila palinon. Paano na lang kuno ang ila balaligyan kay ibang ginalsada pa kagin utangan. Kabay pa sa nagakaygo nga lugar sila matagaan para hindi na sila manghudlad sang ila baligya sa igad sang dalan. Kagkabay pa ang lugar nga ila pagabayaan, hindi man tani isang salakyan pagaparkingan. Kaya ang aton sinikatuyuan ang dalanon aton pagahawanan. Mayo ini nga lihok sang aton gobyerno. Agud ang syudad magatahom kag magalimpyo. Apang vendors hindi man naton pagpabayaan kay may matarong man sila nga mga kabuhi sa sining kalibutan. Ang ini po una tanawan naging padala ni Leo Seralbo sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 160